Sa 60 pesos gi entrance fee, amo sini ang itsura sang beachfront kag may balay nga good for 10 persons nga tag 5,000 pesos lang ang rent. Ini ang katuan ta sa sini nga episode. May white sand nga beachfront. Check. May matinaw nga tubig sa baybay. Check. Kag barato lang. Check na check. Ini ang aton nga checklist sa ginapangitata nga kaladtuan nga baybay sini nga summer. Inaabala nga ma-enjoy mo man ang matahom nga beach pero hindi kaya matamaan sa presyo. Halin sa Bacolod City, mga 3 oras nga drive pakadto sa Banwas ang Kawayan. Ang last nga barangay sa Kawayan, antes ang Sipalay City, amo ang barangay Ilihan. Sa Bangga pa right nga ginalikuan pakadto sa Punta Bulata, El Chino kag iban pagid mga beach resort, dira ka man maliko. Diretso-diretso lang kag sa unhan malapot ang Cromwell's Paradise. Isa ka tago nga paraiso sa Ilihan. May parking area sa tabuksang resort. Pagsampot mo, may ara sang lobby sa resort nga parte na sang ilang nga hotel. May function room kag dining area. Sa likod sini, amo na ang mga kasitas o kun mga family room kag mga for the day nga mga cottages. May ara man sila sang minibar. Kag pinalang ka steps, beachfront na. White sand ang beachfront. Gikan sa beachfront, makit-an ang Turtle Island o kun Miracle Island sa tabuklang sini. Matinaw ang tubig sa baybay. Hindi kantilado ang tubig kag hindi lunang ang ginatapakan kung mag-swimming ka diri. Child-friendly pero syempre hindi mo ya pagpabayan ang bata mo nga wala sang upod mag-swimming sa beach. May mga water activities nga pwede mahimo diri. Mayroon sila sang kayak, banana boat ride kag madamo pa sang iban. Pwede ka man mag-island hopping. Uso yun ang mga malapit nga mga isla kag i-enjoy ang katahom sang baybayon. Kag pwede makatabuk sa Turtle Island kag mag-swimming man diri. Floating cottages man sila kung trip nyo nga kamo lang yan sang imo pamilya o kung barkada kag makalangoy-langoy kamo sa tunga sang dagat o kung sa daw mini pool sa sulod mismo sang cottage, pwede nyo ini ma-rent for the whole day. May privacy kamo sang inyo nga grupo. Pero kung trip mo lang iya nga magtinir sa Cromwell's kag magpahuway kag i-enjoy ang vibes ng baybay, pwede gid. Kay man, well-maintained ang shoreline kag ang kulor sa tubig makahatag sa imo sa relaxing vibes.
60 pesos ang entrance diri. May for the day nga cottages, kag ang kasitas nga pwede maka-accommodate sang 10 persons, 5,000 pesos a night lang. Divide mo by 10 persons, ang iguan, 500 na lang kada isa sa inyo ang bayaran. Mayara man sa mga hotel rooms kung gusto mo yung intimate moments by the beach. May food kag drinks nga pwede mo order mismo sa dining area. Kung gusto mo yung magpakatauhay na lang, kag stress-free na, kag hindi ka na magbitbit sa imo kaugilingon nga pagkaon. Para sa mga for the day nga mga guests, pwede makadala sang food at a minimal nga corkage fee. Very accommodating ang mga staff, pati na ang shy type nga mga owners. Siguraduhon lang nga nakapabuka na nga daan in advance kay may mga adlaw nga fully booked na sila bisan lang ang mga for the day nga mga cottages. Paano abi? Kay gabalik-balik sa ila ang ila nga mga guests. Kung maswertehan mo pa, makabakal ka diri sang preska kag barato nga mga isda. For bookings, i-message lang ang ilang Facebook page nga Cromwell's Paradise. Kag syempre, kung magsiling kita nga baybay, hindi man ang maperde ang Southern Negros. Ilabi na rin naman sa may Banuasang Kawayan. Pero hindi malipat, hindi magwigit sa basura sa igad sa baybay para panahin na ma-enjoy ang katahom sa aton nga baybayon. Para updated ka sa mga episodes sa Tripping Ruming, i-follow ang Facebook page o YouTube channel, Digicast Negros. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kung iniyang Tripping Ruming.